nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Maulanon nga hapon sa tutanang mga kaaksyon. Today is Wednesday, Merkules kita nga adlaw Nobyembre 2, 2022. Welcome sa ito naman nga pagpangalagan mga kaaksyon. Kung natin balikan ang ato naman nga kasaysayan kag pila ka may importante nga mga hitabo dili man sa pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Today is a holiday, pero ti working holiday, no? Today is the All Souls Day mga kaaksyon kung adlaw sa mga kalag. All Souls Day mga kaaksyon, November 2. Ini mga kaaksyon na nanging kabahin na sang tradisyon sang Western Christianity na ginaobserbar naton, ginadumdum naton mga kaaksyon ng adlaw naman sang mga kalag o kung All Souls Day. Ato nini ginahimo, pagi naman sa pagtambong sa mga misa, pag-offer sa mga pagpangamuyo kag pagsakripisyo. Subong man mga kaaksyon ang pagsindi sa mga kandila, agod nga aton lang nga mga kabig ka madumduman gayud. Kung ginasili na nila to ease mga kaaksyon ang mabugat nga aton balatsagon, labi na mga kaaksyon nga nagapangasubo kita, no? Bangod sa pagtaliwan sa aton mga himata sa kabuhi. Ano bala ang mga pamaagi para ginobserbar nato ng All Souls Day? Una mga kaaksyon, pwede ikaw kabisita sa pansyon sang imong abyan o kung himata abi, no? Ini customary na magsin ka customary na andan nga daan sa mga Pinoy nga ginabisita nato ng aton nga pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan na sila mismo nga mga grave, sila mga pansyon abi kung sa diin sila ginlubong mga kaaksyon. Usually, dapat November 2 gid. Pero ang ato naman yung tradisyon, November 1. Sa All Saints Day, kita yung nagabisita on the 1st of November. Pero supposedly, dapat subong ginayang adlaw. Manang madamo gyapon so may nagabisita, bisan nga November 2 na mga kaaksyon, kay amo ginisaytani, no? Ikadua mga kaaksyon, pwede ka man katambong sa mga All Souls Day Mass. Kaya ti ginahiwat, no, sa kalamaan ng mga simbahan. O kung pwede ka man mga kaaksyon ka suporta sa imong abyan-abi nga isa ka Kristiyano, ilabi na ako emotional sa pero tigin ang madalom niya mga kaaksyon, no, nga pagdumdum sa mga himata-abi para mabuhin-buhinan man ang kabugaton nga iyaman nga ginabatsaga. Importante ini kay bangod rin nato na pakita nga kita may paghangop kag may pagpalangga sa aton man nga isig kapareho sa aton nga mga himata mga kaaksyon. In a larger sense, kung nagapangamuyo ka, da mo gyud makita pagid, no, kung anong kaimportante ang isa ka taho. Ikaduha mga kaaksyon, it honors vulnerable. Diba? Amo na gitawag nato lang terminolohiya nga Christian guilt mga kaaksyon. Amo na may konsensa kita, no? And of course, ikatatlo, parte ini sang kultura sang mga Pilipino. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz, mga kaaksyon. 53 days na lang antes ang adlaw sa Pasko, kag 60 days antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano ba na mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa aton naman nga headline number 1. Action Radio.
May isa na naman ka shooting incident nga nagluntad diri sa Bacolod City sining hapon mga kaaksyon. Subo-subo diri nga report ho kay pertigid ka dalom sang pilas nga naangkon sining biktima sa niman nga pagpanglutang. Ini nagluntad mga kaaksyon sa National Highway nga sakop naman sang barangay Tangob, Bacolod City kay dari ni siya sa may right lane kung pasulod ka sa may downtown area sa tuo mga kaakson so sakop pa na ka Gardenville pag wala na da mga kaakson ang alagyan sa masalakyan from north to south inaya sakop na Kapanukoy pero diri sa tuo diri sa may atubang bala sang iyada ka Toyota nga mga salakyan nga ginapang tago bala kay di ba ang iya ka showroom nila sa Ulonhan sa Bangga ka Gardenville nga sila sa bangga sa eskwelahan sa LCC nga taas nga pader ara sa likod ng ilang mga salakyan nga mga bagong abot da na nila ginatinir mga kaakson digto dampe nagluntad ang shooting incident. Ang report gaton nga nabaton sining hapon ang subo diri kay patay ini nga biktima sang pagpangluthang. Wala labot sila mga kaakson. Nakilala naman ang biktima. Do residente ka barangay 40. Mo to kayo ng info. Kay personally, kita nakahapit kita to. Sining hapon mga kaakson. Aling kita base banwas ang Isabela. Aga pa ka nagkadto digto. Nagduaw man sa patso. Pagbalik nato, namutong na sugata. Tingala kita perting traffic. Nari nagluntad ang shooting incident. Bot silingon, riding in tandem, strikes again. Dugay-dugay itong kaunit tali sa sinang abalita po naman kay Action Zil Minardo sa patrol. Sa ito naman nga headline number 2. Speaking of patay mga kaakson, ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo ang nagpabutyag na nga sila ang maghahatag sang bulig pinansal sa pamilya mga kaakson sining patrolman no amo ni ang police bla mga kaakson nga napatay tinalikdan nga si Mana sa may barangay Mansilingan si Patrolman Valyansing. Sunod diri kay Police Lieutenant Jodices Catalogo mismo si Nokpo Director Police Colonel Leo Pamitan ang nagpadulong mga kaakson sa Police Station number 7 kag nag-usisa nagibaros ang pinaka-latest nga investigasyon sa sininga kaso. Sa ito naman nga headline number 3. Kung may tiyempo, kinadugay-dugay ito ni Baron ang pinaka-latest nga observation, assessment mga kaakson sang kapulisan. May kaangtanaan sa pagdumdum naton sang Fiesta Minatay. May mga na-record ba lang ang related incident rin naman sa probinsya sang Negros Occidental. I-check man naton mga kaakson kung kamusta naman ang deployment sang aton nga mga kapulisan. Tubtub san-o ni sila na magabantay dra sa mga sementeryo kung mga patso. Ang Police Assistance Desk tubtub san-o man bala. Ang road closure Risan na surad sang Bacolod nagapabilin pa bala sa gihapon nato ni Baroon inang update dugay-dugay sa ito naman nga pagpangalagad. And we are checking mga kaakson another report sa Southern Negros. May isa ka lapsag nga ginbilin sa kilid sang dalan. Ambot ko nung sulod sa utok sang iyang iloy na naman. Makon mo ang hel binilin mo lang tumatsagan mo do lago mo lang nga ginhalid mo ba? Nakanami lang do kahapos ng siya nga magbilin. Aksyon John Diaz, balita na patas. Sa ito naman nga balita, gikan naman sa Bacolod City Government Center, ceremonial distribution ng school supplies. Pati gayon buwas nga adlaw Huwebes. At least nag-abot na ang ginahulat-tulat sang kadamaan. Amo na nagaling medyo delayed. Kaya nakilad pa nakasugod ang klase. Pero ba siguro gintempo Manila kay kumo masugod ako nagsugod subong nga adlaw ang face-to-face classes. And of course, mga kaagson, kin-anunsyo kay nasang Malacanang nga ginpaidalom sa state of calamity ang apat ka mga probinsya kon reyon diri sa pungsod Pilipinas bangod man sa Bagyo Paeng. Isa na dari ang Western Visayas. Nakakabalo naman kita ang Antique amo gining isa sa mga natamaan sa paglaslasang bagyo
Makomo nagkaragubat ng mga taytay, ang mga dalanon nagkarawasak mga kaaksyon, and ang lalapas ni diri kay apektado ilabi na ang distribution kag ang pagbiyahe sa mga basic goods and services. Magudman nga ti medyo mabudbudlay ang transportation dito mga kaaksyon sa bahin sang Antique. Aksyon Radio. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao, maulano ng aton paniempo diri sa Dakbano asang Bacolod. Kamusta naman dira sa inyong lugar mga kaaksyon? Subong hapon liwat na bagita magadurong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mga balita nga natipon sa aton mga aksyon unit reporters, aksyon correspondent. Subong hapon naton pagatutukan ang investigasyon sa nagluntad nga shooting incident dira sa area sang station number 8 sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Ay, kumusta na naman ang aton mga ukod nga matag panamati, aton nga masuki sa kahanginan sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanwa sang Bacolod, sa 31 man ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka madura mga kaaksyon subong mga tinion? Maulanon ang paniempo? Dahil nga hapon, nagbunok ang ulan sa inyo dara nga lugar mga kaaksyon, kamustaya? Sige man ang panaliteo kung nagainulan man. May lang kay na kay pagduaw ko to sa Isabela, medyo manami pang tiyempo. Galang kay aksyonin antes ka doon nagagalom at ibatsin man kami ngagaw kay basim lang buno. Ato kami nas babaw sa bukid nyo daan. Pero duwadang patso sa Isabela, bukid na ng isa mong tiya mo niya, bisan magbahay, hindi tiya malambot. Galing kay delikado lang, kaya wag ka lang naog, no? Do may hagdan man, may nga pondra kay Raimundo Di Singano at amyawan ko ng parinti sa Binalbagan. May nga pondra sa inyo si Raimundo Di Singano sa may banwa naman sa nga Binalbagan. Pero this time i-check nato ng aton nga patrola. Ibaron ta na yung sitwasyon sa palibot sang syudad kay karon sa pagbalik report sang patrol ang detalye na sang shooting incident. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pag naton sa patrol si Aksyon Zil Minardo. Aksyon Zil, mayong hapon. Sa Aksyon dyan, maulanon nga hapon. Good afternoon. Kamusta? Yes. Di- Subong nga, bisyog yapon ng aton nga panyempo, ng aton nga kalangitan. Pero ti subong, nagalumbayag man kami nagalumbayag. Nagapangita man kami di Aksyon dyan. Sa nga family, sinibara ni Cherry Gasento. Ang taga Barangay 40. Barangay 40, o. Ti sirado man di subong nung ila ni nga Palabok House, no? Kay ti sa aton initial nga ano ang Palabok House, iya ini no siya ang nagapanag-iya. So try namon dre pangita no ang ila mga himata. So wala dre subong base naga-process na sini. Kagati subong action diyan ang aton dre sitwasyon no sa may syudad sang Bacolod, no amo ni nambal ta nga medyo maulanon nagida subong nga hapon halin pa kagina no sang aga pagito medyo magalumo na sang mga alauna ti nagatupa alas 12 sini sang hapon alas 12 gid nagtupa ang ulan hasta subong no nagapanarit pagyapon. Kagati ang mga pipila diri ka area sa aton nga pag-checkar no wala man sa nga pagbaha kaya ti hinahinay laman sini ang bubo sang ulan action diyan. Pero subong yung Aksyon Zil kasi gipagyapon inulan. Oh, nagapanalit action diyan. Gamay naman lang anipis na lang. No, Okay. ang talithi sini kagati subong nga daan nagbalik na ang full blown sini no sa nga face to face classes. Tuti ang lakat subong sang traffic action diyan no heavy na awining hapon no dira sa may downtown area diri sa may Libertad action diyan. No kagati matawhay lang yan dira sa may Dalan Araneta no kay ti laka laman mga may eskwelahan sa mga kilid. Amo lang ni siya ang sa may NOHS ayon no dira Dalan Hernais man is the medyo magutok-gutok subong ang dalan. No, pero ti amo na subong ang nagluntad lang gid no nga dako Okay. nga insidente ini ang shooting incident diri sa may police station 8 sa iban nga mga Aksyon na nabanhagan Zil, sini sa- kung ikaw ba maglantaw, kung ikumparar mo sa tinion nga wala pa nag face to face, ang traffic compared sa subong do kalayo gid. Kalayo gid action dyan. No, kung tanawon nagbalik na sa kagapon sini, no. Kagapon, wala kagapon na. Basta ang ambal mo do ang sitwasyon kapon sa Todo sa Santos. Sa Kalalag, Oo. Nga porte gid ang traffic.
Action dyan, may ano, pertigid ang traffic, no, subong nga hapon. Kagati, may balo naman sila, guro damo nga pasensya, no, kahit amo man na di ang, natapermi mo ang problema lang gid, no, sa Bacolod nga, apiladaan man, no, kalibo ang mga salakyan, no, nagpakadto pa kari de, so te, pasensya lang gid ang gamay. Kagati, subong na narabiyan namo, ni mga estudyante, nagapalauli naman silang mga panimalay, especially ini mga elementary schools, no, kaga mga nag-eskwela man high school, pero ti may mga night classes pan sa gyapon sa pila diri kabulutuan niya sa may syudad sang Bacolod action dyan. Pero dra sa area sang Lizares kung sa diin ka mo subong, I think do hindi tanto mo sinakabugat bang trapiko, no? Pakadto na bagsakan, di ba na? Oo, sa may bagsakan lang ng problema, ti puro naka-hazard ang mga salakyan. Oo. Pasalamat ka mo subong kay wala dami Oo. naglabay nga jeep. Kag do wala pa ya klaseng UNOR kung may klase, Correct, oo. pero tigil na ng traffic ka. Oo, ti diri sa may Lizares action dyan, sa may UNOR, dapit ya medyo ligwa-ligwa pa Ah. ang dalan. No? Ang budlay lang yung sudlan, may mga bagsakan kaya mga namon, puro tagiya sa dalan, kaya naka-hazard tanan nga mga salakyan, nagapangumpra. Kaya mo ni oras damon na nagapangumpra action dyan. Ah. Yung mga bagong abot na siring utan dira sa may nalabyan namon, no? Sa may Libertad Public Market, hi action dyan. Di ko magsiling ka action zeal nga damo na gabililigyan, no na ang mga baligya ni Daras Dalan. Oo, kung makitaan ta, no, ang iba lang ara sa dalom nga nagalatag lang, Oo. no? Oo, dira na sila yon kagang iba nga halin guro sa lubrahan, agi na lang libertad para mangumpra o kung baka sa ilang sulod ti naka-hazard lang nasa dalom sini ang ara sa may right portion. Pero ti hindi No, man action na zeal sa gabal na ang mga ara dalang nagabaligya na may sa may dala na dampe. Hindi, manggit action dyan, no? Kay tido na anad naman ta ang ara na Ay, perme. it doesn't matter. Ya kati kilaw. Ay man nga kung example, be, kung anad, ta do i-tolerate, ta bla. Pero kung ikaw maglantaw, ano man, obstruction na sila sa dalan or are they within lang gid sa parameters ng Ribsonda? Ito kung tanawan ta action dyan, ara, sa tatlo ka lane ng dalan, bali ang isa ka lane do amo na ang naakupar. So ang duwa ka lane, sini malabyan pa man sa sarakyan action dyan. Oo, galing kay No. ti siguro mas lapad na tani kung wala na da sila. Tingang isa ka rin yan, action zeal na ano naman, gin-authorize sa ginakabitaw nga pwede na sila i-allowed nga magkabaligya or base bala may ara lang mutual, magsilang ka mutual daw, sindiana lang ta. Mabaligya lang kami diya. Okay lang man okay, duway man kami di ginasaway. May mga bitaw Correct. man dabi naga-standby kung taga City Legal. Sa direction dyan nga area, wala ko may nakita No, siguro din sa mga highway na lang Ah. sila, pero ti subong nga ang sa dira daw pila naman nakatuig, no, nga amo na dira ang sitwasyon. So ti dapat aksyonan man kay ti wala man daan sa nga proper bala, no, nga parking area ang gakatabo permiti amo na mutual understanding Kaya kabalo ka action zeal, damo na numong damo na logic, damo na argumento man baka nga ang salakyan ang sandalan ga hazard. Di kay paano Correct. may mag-hazard na salakyan kay wala sila parkingan. Kay ginabaligyaan ang dalan. Di, siguro na mayo sina kung magaan lang bala pagpatag, allowed sila nga mag-extend ang baligyaan. Kay ti kung mag-allowed na, di of course unfair ang ara sa sulod sang baligyaan kay ti hindi ito magsulod ang iban. Damo na bala. So kung hindi naman allowed, ti base pwede na sila ma-regulate kay para hindi na sila magtiner. Kaya para bala may parkingan ang salakyan ng Sunzil? Correct action dyan, no? Kaya ti, nga sa bagsakan na diridaan, no, nga may areas dire, kay sila ni ang ganilata, kay hindi naman sila guro igugid, na dira bala sa may Ribson, sini-action dyan. So, ang idea nila, may mga tapangko, folding bed, na ginarkilahan nila, kagang isa dira ka lane, no? Amo ini ang akupado sa mga nagabaligya. So, ti, kinanglan We are not against sa nagabaligya. Ang aton lang order ang order bala, ang order dira sa area kay para hindi kita sa uli makabati istorya nga aporting traffic da amo ni katabo ginapasugtan na nagaralapaw nga gabaligya di para bala we will call the attention kung sino man na CLO or Traffic Authority Office nga hindi bala hindi mabasulan ang park, hindi mabasulan ang nagabaligya da. Correct. Ito kung nahimo na gani sa may Central Market, hindi man naguro imposible action dyan, no, dari sa may Libertad. Exactly. Ano man nila, yes. Correct. Kung mahimo to gani sa may downtown area, most likely masarangan na implementar dra no sa may Libertad Action ZIL. Kay para bala may kabalo ka amat-amat na nadamong nadula naging manada ang nagabaligya sa dalan, di bala kay tinag-clearing ng ligad ng mga tinuig.
Subong naman, amat-amat naman nga nagabalik. Tiketi gusto na to, di ba? Dris Bacolod City, aton nga mantra, change subong, pagbago. Di ba, si mabago, tada blang iba ng mga porosonda, suguda naton, abi. Hindi na sila hindi sila paghalinon. Gaan na lang sila plastadong area. Kahit ikinanglan na nila magbaligya, damo pala nga buyan na nila. Oo, kay gati subong amo na kagina insakto ginang point nang pasalamat pa kami subong kaya wala pang kasi sa arte kung magasugod pag ini congested na ang area sinisang nga pakadto pa kare nga mga salakyan action dyan no magagawin ka na diri sa may Alizares extension kay subong palanggani no medyo ayaw-ayawan ka na dira magpa iping magpaligwa no para lang makalusot ang imo sini nga salakyan action dyan so dapat no matagaan man dira pagtamod sa nga natungdan action dyan but so far action dyan subong ang ato na diri nga tiyempo no nagapadayon sa hapon no ang pulo pa na lithi no subong hapon na bati kaloyan man diri sa may iban nga mga police stations no wala sa mga recorded nga mga incidents. So action dyan, amoy na ang latest update naton diri sa siyudad sang Bacolod. Dini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat yun sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol, Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Action John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Sa pagbalik ni Action Zil, ibalunta naman ang detalye sang nagluntad nga shooting incident. Subong gid lamang nga hapon mga ka-aksyon. Gani standby kamo da hindi kamo magalin para iliwaton nato no balikan ini naton nga mga balita mga ka-aksyon. Ang aton man nga balita mga ka-aksyon ginadulong sa inyo sang Nescafe Creamy White. Mga ka-aksyon gusto Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang kuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pang magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duwan ng mga kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na Samson Copy Mix mga Kaaksyon ang pinakabago ERB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaot. Balita na patas! Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:40 na. Pabalik na rin sa ating pagpangalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Good afternoon lang kay si Jose Mongcal Torilla, Ma'am Karen Benaflor, o kon Miraflor, good afternoon man. Subong man kay Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Kay si Roland Suangge, dala sa may Buena Vista Rizal, Pontevedra, maayong hapon man.
Mga kaakson sining hapon may nagluntad nga shooting incident somewhere in Dalan, Araneta, sakop sa barangay Tango, Bacolod City, mga kaakson. Ining isa ka lalaki ang ginluthang sang riding in tandem samtang nagamaneho sang iya naman nga motorsiklo. Nakilalaan na ining biktima ang masubo kay ni mga kaakson nga gindeklarar nga dead on arrival. Ang kabugusan nga detalye kay investigasyon sang kapulisan, ibalo nato na po naman kay Action Zil Minardo sa Patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, kamusta? Ano nang pinaka-latest nga investigasyon sang Police Station number 8? Action dyan, kagina giningagaw pa inidala sa ospital ang biktima apang gindeclare ini nga dead on arrival matapos ginluthang sa nag-angkasanay sa motorsiklo nga mga suspetsado sa Dalan, Araneta. Ang biktima ang ginkilala kay Jerry Gasendo, 53 anyos, may negosyo nga Palabok House, kaga residente ini sa nga number 8 Lizares Extension, Barangay 40, Siyudad sang Bacolod. Okay. Taga number 8 sa Galiakson Zil nga nga building. Yes, correct Action dyan. Na may Palabok House na din siya. Na negosyo ni ang Lai and Jerry Palabok House. Siya ni ang nagapanagiya Action dyan. Okay. Yes, kagtidere, suno kagina kaya Police Major Jury Puerto, hepe sa Bacolod City Police Station 8, makit-an reaction dyan sa CCTV footage nga ang isa ka establishment nga pareho nga nagapadulong sa norte nga bahin ang biktima kag suspetsado. Kagyara sa wala nga portion sini ang suspetsado sang hinali na lang nga ginluthang sang 4 ka beses ang biktima samtang moving ang motorsiklo. Rason nga nawigit ini ang biktima kag nagtabog ang motorsiklo nga ginabulubanta iyara sa pulo ka metro ang kalayoon. Kaginlaragway man reaction dyan ang isang hepe nga ang mga suspetsado dumambal mo gid nga kabalo magtiro o kon shooter gid action dyan nga kaangay nga nagdako ini sa isa ka firing range, no? Apang dito action dyan kagina sa investigation naman sa Soko, duha ka empty shells diri ang nakitaan o kon ang na-recover. Kaga ginaaligari ni action dyan nga balas sa kalibre 45 ang na-recover sini sa crime scene. Kaga posibleng ang iban nga slugs sini o kon fire cartridges ang nadala na o kon nalapakan sa mga salakyan nga nagalabay sa may crime scene action dyan. Okay. Kaga padre palayag man sang hepe nga mayara negosyo nga lain ang utod sini ni Gasendo, which is action dyan amo pa ni ang ginahibalo man subong sa nga kapulisan kag sa karon padayon pa ang investigation para ma-establishar kung ano ang motibo sa pagaluthang patay diriya sa biktima action dyan. Action Zil, balikan naton ang pinaka mga senaryo, no? Sumot silingon based sa CCTV nga nakitaan nga footage diri nga nakakuha na sang kopya ang kapulisan. Bisan kita diri sa Action Radio, I don't know if Action JM could project the footage. About si Action Zil, nga do gintupungan lang sang suspect ining victim. Correct action dyan, pagtupong sa niya kadasig lang, no? Sa nga pagitabo ng mga paggatiro. Siguro pagka 5 seconds makitaan na nga ini ang nagaangkasanay, naglusot na niya dayon dire-diretso na north nga portion sa niya action dyan. Okay. And then, ari sa left side or right side? Yes. Left or right? Sa left side. So magsiling ka side, left. Ini ang suspect. Ang suspect. So magsiling ka left, ari sa inner lane. Correct action dyan. Ang victim, ari this outer lane. Considering na ang Dalan Araneta is 3 lanes mong, di ba la? Correct action dyan. Din Action Zil ang victim sa middle lane or ari gid sa outer lane? Ari siya action dyan, kung makitaan mo sa middle lane. Ang suspect na ang suspect? Or ang victim? Ang victim. Ara sa inner lane ang suspect. Okay, sumut silingon. Ara sila. Pa lang, ginigo na siya. Okay. Samtang ginasundan sa, gintiro na siya. Sige, patiro, correct action dyan. And then, sang gaiping na amo to gasigi na paarak. Kagati ang aligasyon kagina sang na-interview ta ng mga witness na wala na siya ginaugan pa o kung ginapunduhan sige moving siniya. Pero action dyan na imagine sige moving 4 kaigo gid ang angkon sa 4 sini kanabatian nga lupok sang mga nakasaksi dito 4 man ang igo sini sang biktima action dyan. Ginalanta kong CCTV footage kay kainga ato man ta sa area, di ba may mga allegation to mga residente nga ginbalikan pa sa kuno kag ginfinishing so hindi na matuod. Hindi na action dyan. Kaya kumakitaan ta, naglampuwas na dayon, no? Sige, dasig padlagan man, sinisa nga mga suspetsado action dyan. Pero feeling ko ang ginatudlo to nila nga doon nag-finishing, amo ni Guro ang nakasakay sa isa ka pick-up or SUV nga nagpundo, nga nag-check sa iya pulso.
Kay do may ara to kuno nga nagasunod sa ila nga isa ka private nga salakyan nga nagpundo sa kilid sandalan kay ginpanaugan siya kay ginlantong nga kondisyon do amo na action Zil. Kagin-action dyan, ang palayag, sinisang witness ya, no? Ang nag-finishing, gid ko, no? Amo ni ang motorsiklo nga nag-aangkasanay. Pero kay tinautod, ang CCTV footage, makitaan ta na lang, nga naglusot na ini ang suspetsado sa pagkawigit na sinisa nga victim sa iya motorsiklo kang nagtabog na ang motor action dyan. Okay, that's the first case. At least clear kita nga wala na yung finishing ining victim. Ikaduwa, action Zil, both silingon kung si Sir Puertong Pambalon, ini mga gun for hire or considered abi a cliche nga killer gid ini nagtiro sa iya. Action dyan, ang iya sini nga definition daw nagdako sa firing range do katanda bala action dyan nga shooter na hindi man mahambal kung ginbayaran ini o kung ano nga sistema sin action dyan pero may ihibalo no sa pagtiro kagasang armas nga ginagamit sini action dyan. Okay, ka action Zil ano ang description no anong may nagaano si mo action Zil may naga-call guro anyway ga feedback de. Action Zil anong description sini mga suspect? Action dyan, no, kung makitaan sa CCTV footage kagina, kaya daw medyo black and white, no, dari ang makitaan naton, daw medyo gamayon ini ang driver, no, naka-gray ini ang angkas niya, no, so hindi maano sang kapulisan kung gray or itong kay black and white ang kuha sa CCTV footage. Kagati ang naga-drive, makitaan mo daw naka-white sila, kaga naka-helmet, ini ang isa, kagang isa daw naka-face mask man action dyan, no, kagati ang nagatiro, no, kagina sa nga pagpulo pamangkot sini ang angkas ya sang motor riding suspect sini action dyan. Okay. Hindi ang driver kaya nag-aangkasanay sila ang angkas ang nagtiro sini action dyan. So ang gunman among angkas and then ang driver sa motorsiklo, ang type sa motor na identify na action Zil sa Wala mga pa suspect? dyan. Wala pa man. Wala. Oo, yes. Kaya do ka, gisang kuha, request pa sila subong na sa iban nga dito nga mga establishments na before sinisa nga crime scene, kung may mga CCTV footages pag-reduction dyan, no sila nga makitaan kaga kasubong man sa barangay, no ma-request pa ang kapulisan sa nga Police Station 8 sini. Okay, kay most likely, base bala nahagip dala sa may Toyota, bala nga showroom sa Ulonhan, hindi ko magpating nga wala na sila CCTV unless wala may nakatuon sa dalan. Correct, no? So, amo pa ni subong mga ngayo pa sila, pasa sila letter, no? Pwede o kung mag-request sila sa mga footages na posible makuha nila na may kaangtanan diri sa may shooting incident action siya. Okay. 45 caliber ang gingamit and then may mga na-recover dito nga mga basiyo. Action Zil, may mention ano ning background sang victim? Wala labot nga negosyante sa may mga record bala ni sa anong naibaluan sang kapulisan so far? Action dyan, sa hapon lang na ang latest is investigaran pa, nagginkaduan dari ang balay, galing kay kami mismo na nawagman, do wala pa man sang tao, no? Ang kung sino dari ang pwede nila mapamangkutan. Pero ako action dyan, initially may nagkadto kami sa barangay, pero pakiangutan ko pa sa kapitan na hindi ko pa subong mahambal, get. I-coordinate na kay kapitan? Oo, i-coordinate ko pa kay nadula ang linya ng Action Zil. Anyway, Katie, we received also some information and inputs regarding sa background sa victim. We do hope that the barangay council dara sang 40 si Kapitan Villanueva na damong amo na gurong gina-coordinate pa diri nila sang aton nga patrol para ma-confirm nato na ang pila ka mga detalye sa ni mga action kay ang police is already conducting investigation sa family but siguro wala pa nila gid na coordinate. Action Zil? Yes, action dyan. No, kita may nakuha naman kita nga initial info pero kinanglanta, no. I-coordinate sini kay barangay captain kay kadtuan namon may ginalaktan pa siya kagati nabili ng cellphone niya sa ilang nga balay. Pero tingwaan action dyan no nga maka-call diri kay kapitana para ma-verify ta ang information nga aton manabaton action dyan. Action Zil, last question. Nga anaw lamid Action Zil ang utod ni Gasendo sa sini nga kaso? Nga do may ara nga ado na mensionar ang iyabi nga personality. Yes, somehow action dyan, do may mga informations man, no, nga hindi pa man subong pwede ma-divulge, pero sa dalayan nga investigation, dirata naman na mabalaan action dyan, no, sa Police Station 8 na siguro action dyan. Okay, kaya kung sa aton guro nga side, temporarily will omit
the names ang iyang utod kay he is not yet Yes. part of the case. Pero solely siguro ako may magwagin man na daang we will let the police to divulge, no? Though ano to lang, ausuyon to lang kaso, no? So both silingon, sige pa ang investigasyon sang station number 8 angot sini. Yes, a correct action dyan. Ang investigator nila subong is nag-investigate pagid, no? Kaga nagakuha pa sang mga information regarding sa victim action dyan. Anong pilas action zil? Ara, sa ulo action dyan. Ulo, No, when we say ulo, din nga part action zil? Tangkugo, kung mayara, pagida sa kilid sini, no, sa paglaragway, mangina sa nga mga nagakuha sini isang victim, no, padulong sa ospital. Nagakasubong man kay Police Major Jory Puerto, no, apat gid kaigo, no, sa ulo, sini action dyan, wala usik ang bala. Yes, ako personally ng istorya ko ang nagpalapit sa iya. Kag ang nagkuha sa action zil para dalon sa ospital kay ina. According sa iyati, of course, dirigid ko na sa tangkugo may pilas. Pero ang matubla, amo na ng isa kay ng taon na to, sunod-sunod gali nga pagtiro ni sa iya. Yes, correct action dyan, sunod-sunod. Okay. Ang mga suspect, ang ila direksyon sa pagpalagyo is going downtown area. Going north na sila action dyan mo, no? Ini ang mga suspetsado. Okay. Sige, wala man to sa mga significant nga mga materials nga na-recover sa ginbuksan ng iyang motorsiklo action ang victim? Wala man action dyan. No, ang ginpahayag lang gid rin ni Police Major Jory Puerto na ti amo ini ang recoveries lang gid sa Soko sini action dyan. Pero i-try taliwat karon, no, kung ano pa gid rin ang development sa shooting incident nga nagluntad action dyan. Yes, sige. Thank you, Action Zil. Yes, action dyan. Amoy na ang balita kagikan sa patrol. Ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Ang dugang mga update development sa sininga kaso, mabatian karon sa Action Firing Line o po naman ka Action Artay Hupon. Pertino, in broad daylight kay inabi nagabunok ang ulan after before sinagali sa pagbunok sang ulan da nagluntad ining shooting incident nga kumo ginipingan ka lang tapos ang suspekto nga nagdiretso lang daw sa wala lang sang may natabo, no? Pero check ta niya kay of course siguro may madalom gini nga motibo sa likod sining krimen kung nagluntad ini mga ka-action. Action Radio Philippine Standard Time na 5:53. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes. Subong nga panahon ang COVID-19 nga balatian naton sa gihapon ginakab. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Sports Afternoon Edition. Mayang hapon dira sa liwat no kay Stain McGronfield. Happy birthday kay Nestor Segwa. Nestor Segwa aka Stain McGronfield sa Barangay Kabug, Bacolod City. Celebrating his birthday today ba? Happy birthday dira. Wag kita da. Efren Altamera, good afternoon man from Victoria City. Thank you so much. Good ha, Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Ma'am Homa Lumina, Sir Eddie Laus. Kamusta ka mo na Isabel sa may Victorias? Ryan Bello, good afternoon. Sir Ray Flores Barioga, mayang hapon man. Kamusta? Maulano ng panyempo ta. Lilian Tadina Claridad, good afternoon. Sa inyo tanan mga kaaksyon. Gari ng pinakabago at pinaka-epektibong herbal food Aksyon John Diaz. Balita na patas. Good afternoon ang kay Sir Dennis Nuestro kag kay Ma'am Mary Ann Valencia Icraela. Mga kaaksyon, lapaw na kita sa panahon sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Miyerkules kita, November 2, 2022. Madamo gayud nga salamat sa turman nga Patrol 1 aton akon Patrol 2 Navarra Patrol with Action Zil Minado back to back kay Action Papang Nixon Tahom. Ato naman nga News Center Sumong. Ubod naton si Action Eden Aboso. Diri naman sa Studio A Master Control sa ato naman nga technical side ubod naton ang puwersa ni Action Henry Espolgar kag Action JM Baykina. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action Eden Aboso kag karon sa Action Firing Line kon Miyerkules kaupod ninyo Action Art Tayhupon. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media nagaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo man o kon kabudlayan. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.